When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant thou no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, naging kalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magbatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Laragway sang kabuhi. Karon sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Laragway sang kabuhi. Ano? Isa ka libo? Nagbuang ka na bala? Nga sa kwarto nga ato, aw isa ka bangko, kag isa ka lamisa, kag isa ka butilya nga bino ang ginhatag mo sa akon? Isa ka libo, git? Ang matuod, sir, may isa pa kong tani kataho nga maluyag nga maggamit sa private room nga ato. Apang ginbalibaran ko, bangod ara ka na sa sulod. Kagbangod sina, amoy ng sukot ko sa imo. Punyitang serbisyo nga wala sang pulos. Apang kamahal sa imo manukot. Makahibalo sini si Jitro. Sino siya? Ang imo himata. Kagkabiga nga pila kaadlaw lang ang tiner mo diri. Ala, ihanda ang kabayo. Oh, sir. Ara dayon. Ika ang kabayo. Agad magdasig siya sa pagdalagan. Kalaway sang batasan sang kabayo ng ini, sir. Kung putikon mo siya, hindi naging siya magdalagan. Ano? Kag isa pa, sir, kalain sang alagyan. Base kung makadus mo si Girly, kag maglapaw kita sa kanal. Girly? Sino nga Girly? Ining kabayo ko. Magpanguyad ka lang sang maayo, sir, sa karo. Ipasi kong mag-serve si Girly, kag mahulog ka. Ari na kita sa balay mo, Sir Andrew. Oh. Aring bayad ko sa imo, 2,000. Op. Op ba? Ginhaboy mo sa duta? Buluta. Ibasi kong magbago pang pinsar ko. Dira ka na. Op.
Bah, ato na siya. Kaya to, nagsaka na siya sa iya balay. Kagmasanag ang bugos nga balay. Nagahulat sa iya ang tanan nga nag-a-start dira. Puloton kong kwarta ka magalin. May imo kagid sa akon, Andrew Baltasar. Apang ko may nagapangayo sa bulig sa akon, buligan ko gihapon. Wala ko nahadlok sa imo. Apang ko may nagakinanglan sa akon sa bulig bagod nagpalagyos sa imo, buligan ko gihapon sila, tubtob sa akon masarangan. Akig ako sa mga tao nga nagapangdaog-daog. Kani ginbuligan ko ini bangod wala sila sa ikasarang sa pagbato. Sang una, may tao nga naghimo sinasakon sang gamay pa ako. Apang sa nagdako ako kag nagkusog, wala na sa may nagpangaha sa pagdaog-daog sa akon. Hindi ako malipat sa mga tao kaya nagadaw-daog sa akon. Kasakit ba't sagon kaya ginakastigo ka kaya hindi ka makabalo sa pagkastigo? Apang, hindi ni ina masulit sa akon. Hindi tubtob sa mo. Phoebe, mahimo ba lang ang sugiran mo ako kung ano ang nahibalaan mo bahin sa tao nga to? Ay, madugay na kayo nga nakita ko siya, Tony. Masami sila nga nag-aupod sang una ni Jacob Dixon nga bana ko. Apang wala pa kami makasalsad to. Kag wala ako makahibalo kung ano ang ila trabaho nga duha. Ginapaandaman ako ni Jacob nga hindi ako magpakita kung ara si Andrew Baltasar. Kagyutay lang ang nahibalan ko parte sa iya. Anong nahibalan mo? Nagasugilanon sila parte sa kinawatay, parte sa patsyanay. Apang wala ako makahibalo sang detalye kung ano gid. Amo lang inang masugid ko sa imo, Tony. Mabalik na ako sa sulod. Basi kung kinahanglan pa ako dito. Ato na siya. Abang nagapati ako nga sobra pa dirang nahibalaan ni Phoebe. Kagang Andrew Baltasar nga ato. Gabay pa nga hindi na siya magbalik diri. Tugod kung makita ko siya, madumduman ko ang ibatasan kag nagainit ang ulo ko sa iya. Ang sulat nga ini naging padala ni Andrew sa iya kabulig. Basahong ko ini. Nalukpan ng akon auto kaina sang nagapauli na kami kag sa malain nga palad na tabo ini malapit sa bar 66, ang bar nga ginhatag sang imo amay sa imuutod sa luwas. O,
wala mo gali mabakal sa iya ang amo nga ilimnan? Wala kagali sang nahimo agud madula siya sang lubos sa lugar nga ini? Wala ko maluyagi ang iya ginabuhat. Daw sa indi siya bilib sa akon. Kag indi ako maluyag nga magpahilabot siya sa aton ginabuhat. Kag luwas sina, nagatrabaho pa sa iya ang asawa ni Anhing Jacob Dixon. Kag wala ko maluyagi ina, Andrew. Weh, kumusun kong sulat kini. Ihaboy ko ini sa basurahan. Amoy ng bagay dira. Ginpapanilagan ko si Tony Capistrano kung anong iya ginabuhat. Apag suno sa akong ginsugo, wala man kuno sa ginabuhat, bisan ano, magluwas lang sa pagtuon sa pagbasa ka magsulat. Magbasa kag magsulat? Anong gusto niya matabo? Malabawan ang kaalam sa mga tao? Nga sobra pa sa iya? Kag si Andrew, gusto niya nga maghimo ako sa pagi agun madula sang dalayon si Tony sa amon panas. Apang sano ko mabuhat ina? Nagpangako ako sa amon namay nga hindi ako magbuhat sa bisan ano nga makapalain kay Tony. Kaisa pa, wala man ako sang nakita nga nagabuhat siya sang malain o kung nagbuhat sa sang ano nga butang nga kontra sa kasukuan agud nga mapriso siya. Ano kit palang buhaton ko? Mangita ko sang tao agud nga magpatay sa iya? Nuri naman, nagsakit ba nang akong ulo sa pagpaminsar? Kung ano ba lang dapat kong buhaton kay Tony Capistrano? Amuinikon nga nga wala ako nagpaminsar kontra sa iya. Tungod nagasakit dayo ng ulo ko sa pagpalibog. Si Andrew, kabay pa kuntani nga hindi na siya maghingabot kay Tony kung makasal na sila ni Harriet. Oh, ang gusto ko subong ang mga maglinong ang akong pinsar. Hindi na ko gustong magpaminsar pa tungkol nagasakit ang akong ulo. Kakabay pa nga mangin maayo nga bana si Andrew para kay Harriet. Nakita ko, Harriet, nga samtang nagaparapit ang kasal ninyo ni Andrew, doon nagaduha-duha ka? Ay, nga nakasiling kasi na Sofia. Makita ko sa mga hulag mo nga daw sa hindi ka malipayon. Kung hindi ka maluyag nga magpakasal sa iya, may tiun pa para nga mag-isol ka. Hindi ka magpilito ni Jethro nga magpakasal sa iya, Harriet. Hindi sa amo sina. Nakabisita ako sa iya puluyan. Kung nakilala kong iya duwa ka anak. Mahuloy ang duwa ka anak ni Andrew eh. Ang iya duwa ka anak ng babae, wala sila nagahambal. Do sa baos sila.
Nakita ko nga, nahadlok sila sa ila, amay. Ong, amawan ang mga kabulig. Nakita ko nga tanan sila, nagalikaw kay Andro. Kag hindi ako makahangap ko nga, ah. Ay, amoy na nga, nagaduwa-duwa ako subong kay Andro. Pero, siya lang makaluwas sa akon, nga manginlaon ako tubtubsan, oh. Madamo pa sang lalaki, Harriet. Kun madamo, nga wala sila nagpangaluyag sa akon. Na pareho ba lang nga nahadlok sila? Hindi ayahan nga ginpaandaman sila ni Jethro nga hindi magpangaluyag sa akon? Ano? Hindi na mabuhat ni Jethro. Ay, sorry ah. Napinsaran ko lang. Mapakasala ko kay Andro. Kagtingwaon ko nga matagan siya sang anak nga lalaki. Wala mo pa makilala sang lubos si Andro, Harriet. Hindi ko masiling kung ano. Pero wala ko maluyagi ang mga mata niya. Masami masakit ang panulok niya. Pareho pa lang ha. Pulos lang malain ang ara sa pinsar niya. Ayan, madamo lang sang problema sa factory niya. Isa pa, nanda ng tanan sa amon kasal. Ganin din ako makaisol pa. Amoy ning unang gabi sa aton kasal. Ano? Matindog ka lang, Bladira? Ubalang bayo pang kasal ngayon, ha? Madali lang, Andro. Ubahon ko ini. Uy, kung magtulog sa sakon, daw kanon niya ako nga hilaw. Ubahon ko ini. Kadugay man nga! Abi, buligan ko ikaw! Andro! Ano ka pala? Hinali mo lang ang ginlalas ng akong trahe. Nag-easy, oh. Hindi na ako pagpahulat pa. Hapa na sa kama. Mahilis lang ako sa nightgown. Hindi na kinahanglan ang nightgown. Ubahon ko man gihapon ina. Andro, ano ka bala? Diyan na! Natumba ako sa kama? Na. Amoy na. Hindi ka maghulag dira. Kay mauba pa ako sa akong besti. Oo, gali. Virgin ka pa? Sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan, Larangguay, Sangkapuy. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Patinwanda Bar. Bombo Radio Philippines, patuloy na number one sa drama. Fast! Pa Radio Bombo!